Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga ganaban sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita, Febrero 19, tuig 2021. Aksyon Hotline. Sining nga aga na batyagan na ang pagtupa sang manipis nga talithi diri sa Metro Bacolod. Ayhan ini na ang patimaan nung nga malapit na si Tropical Depression Auring. Aksyon Hotline. Standby ka mo karon kay magi-update kita sa aton magka-aksyon nga nagapabangkot kung kumusta na ang pinagka-latest nga paghulag sang bagyo ang ginapagwa nga advisory as of 3 a.m. no karon nga aga ang sentro sang tropical storm nga si Auring. Ara siya subong gina-estimate base sa tanan nga available nga data, ara siya mga 605 kilometros sang east southeast sang hinatuan Surigao del Sur. May coordinate nga 7.2 degrees north no kag 131.7 degrees east. May dalagi hapon nga hangin nga kabaskugon nga 75 kilometers per hour kag may yara no ini malapit sa sentro kag may panalagsa nga pagbugso o kon na pagbaskog nga nagadangat sa 90 kilometer per hour. So i-check talang nagkaron kay hindi kita dapat mga tagkumpiyansa no sa naibaluan nga Negros Occidental umpisa pa nagligad nga daw mayara na sang advisory nga ginpagwa gikan sa PDMP nga naka-alerto na no ang Negros Occidental nga nagamonitor sa sining tropical storm nga si Auring. Aksyon Hotline. Tialong gid kita kapin pagid sa mga nag-istar sa kilid sang baybayon, sa kilid sang kasapaan, no kag sa kilid dira sang suba nga pwede ka mo malabot bala sa mga low-lying areas nga masaming ginalabot sang baha kung magtupa ang ulan. This time medyo halong pagid kita, especially nga mayara sang bagyo nga si Auring. Aksyon Hotline.
Aksyon ar Tayhopon checking in diri sa aton sining nga pagpangalaga ng aton man nga pag-welcome sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag subong man sa YouTube sa online nga presentation ta. No, kag subong man sa mga listeners naton nga nagasunod na via on air no sa ilang mga transistor radio sa inyo sining nga mga monitor sa salakyan din ka man nga bahin diri sa probinsya sa Negros Occidental. Good morning and welcome to the show. Hasta kita alas 9:15 karon nga aga. Sa mga online listeners naton, feel free sa magpadala sa inyong komentaryo. Mas nami pagid kung maka-like and share kamo sa aton sining live broadcast sa tanan nga ma-program diri sa Aksyon Radio Bacolod para mas damo pagid kita malabot kag madamo pagid makahibalo sang mga latest naton nga mga informasyon. Mga balita kabalo ko ang mga Ilonggo nga mga Filipinos nga ara karon sa iban nga kapungsuran kapin pagid kun tumandok ka sang Negros, tumandok ka sang Bacolod, gusto mo man makahibalo, makaisayod kung dano ang mga balita nga nagaluntad sa imo dutang natawhan. Anong pila ka mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? I-check ta karon abi sa DILG kung bala na no natapos na ang pag-inspection sang taga DILG kay kahapon nakita ko grabe gid mo kahapon ang pangkakas dira sa Burgos market kag sa atubang dira nga mga nagabalaligya, mga illegal structure. Kahapon grabe ang waswasanay nila panghawanay. Ang dalan kahapon purti katawhay mo. Siling ko kung mag-amo ni permi ang sitwasyon sa Bacolod, katahom tulukon, kapin pagid sang dalanon nga halos wala kagid sa makitaan nga illegal parking or double parking sa mga mayor nga mga dalanon. Even sa mga ari bala sa dalanon iya sa mga barangay, hawan, grabe no, nami gali no. Pero subong nga aga, nakita ko may pipila na nga nagbalik, siling ko naman, tapos na tong inspection sa taga DILG. Daw, ari pagid. Ari unahon ko lang ni ang concern sa taga barangay Alihis. Kag sa iban pagid nga malugad diri sa Metro Bacolod, kundi grabe ang problema last time, nga ginapalabot sa mga residente, may mansilingan, mayara man sa area sang Tangob. Ini ang pagpatukod sa mga cell site sang mga dalagko nga telecommunications company kay subong ang kinalain amo ni no ang proseso bala nga dugin cut short kay sang una kinanglanon niya kung ikaw isa dira ka contractor or ikaw isa ka telecommunications company, prior sang imo sini pag-umpisa sang proyekto, gina-require ka dapat nga magkuha ka sang necessary permit, nagakaigo nga permits. Kaya ini nga mga permits makuha mo lang kung may ara ka, number one, social acceptance, o kung nagapanugot ang pumuluyo sa sinang lugar nga batukuran mo sang isa ka tower no or cell site gati may ara consent sa pumuluyo no may social acceptance ginabaton bala nila nagligad na kapapreskon na ni ang taga Alihis ti balikan naton kay ang report nga nabaton ta nga may ara sila information nga nagpagwa sang notice of violation ang Office of the Building Officials or OBO no diri sa Bacolod. Ti ina siya information initially nga nakuha taman. In fact, we are trying to contact the OBO to check kung bala matuod gid man nga nakapagwa sila sang notice of violation kay ang subong ang proseso nga pagka short amo ni. Ang SP, sing una ginakuhaan, dira mangayo man sang kuan mo, makadto pa sa SP, sa Committee on Energy, no? Sa barangay, mangayo kapamanda sang certification. Yawer, ang sitwasyon mga kaaksyon,
mapati kaya sa morning sa bag-o bala kay ti ang presidente kundi may mando sining niya kayuhan yung gani ni ay ang mga signal niyo sa mga telecommunications company. Plus kundi way labot sina may mga bag-o nga mga kompanya nga gusto magsulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas. In fact, ini maayo man gani kay may kompetisyon. Ang ginalantaw ta sa ulihi nga basi kung magdasig pa man ang signal tadi sa internet ta sa ulihi. Kay sa tutuod lang ang Pilipinas kulilat kita permimo kon internet connectivity ang paghahambalan. Action Hotline. Meaning, wala-wala gidya ang internet connection naton i-compare sa pilak ng mga pungsod. Hina, in short. Tiyamakon mo lang, kisa ganito kanugon lang, may ara lang gani, kung kaisa kanugon ba lang ng mabayad, kakapin pa nakaplan ka, nga hindi mo ya makuhan, no? Nakaplan kay mo nga hindi mo ya magamit sa gusto, kay ting internet wala-wala man, no? Gagagastuhan kaya. Action Hotline. Now, tigaling subongin panubo, nanigin palipot, king cut short ng proseso. That is why, amo na ganing ginambal ko, nga subong nagapinagusto, gapinadali, lang abisan why social acceptance, gapinagusto lang niya, ang mga telecommunications company. Action Hotline. Pala ka muna kung reklamo, kamustupad sa patindugan namon sa cell site, to mo nang guayabla. Ya total ang amon niya, nagakontrata malang kami di. Ang amon nga mga kontraktor niya, ang amon na papel di patindugon malang ni. Di pero din kakita siya naman. At the expense kag risgo sa pumuluyo nga naga-stars lugar na magluwas abi sa issues ang radiation. Ti ang pagbutang tabi karon halimbawa disgrasya matumba niyang mataas nga antina ka cell site ka magugpaa sa bubungan sa balay mo kundi itip kay mo kunara kas dalom da. Action Hotline. Ti subong nga aga ang information nga nabaton ko kundi nagdangop pa ni sila ng buligan mo sa Social Action Center no damo ang bululig sini i-check ko lang ha kay sinigid lang may nabaton kita nga report gang ubo nagpagwa no sang notice of violation pero why kita kopya why confirmation coming from the ubo hindi pa naton makontak. Now i-check ko karon nga aga kung anong matabo sinikiplano sa mga residente na mapikit sila malabagan nilang hindi kasunod ang kontraktor. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton sining pangalagad amo ini ang isa man no nga sadto naging kabahin nagpa-press con actually ni sila last time. We have Mr. Yoli Vingno on the line na dira sa mga residente dira sa area sang Purok Himaya no sa barangay Alihis. Sir Yoli, good morning si Aksyon Art live kita subong diri sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Aksyon Art. Bawa ka namin isa imong programa. Kag sa taga-palamati, kang nagapamati sa sining pantong programa, Aksyon. Sa Aksyon Hotline. Salamat gid sa imo sining tiyempong ginatag diri sa Aksyon Hotline. Now, i-check ko lang sira. Una, how true is the report? May ginpagwa na nga notice of violation. May kopya ka mo sini sir. Kag may plano ka mo nga magpikit na sa mong lugar? Kagapon Aksyon Art, nagfollow up kami sa Obo kay daw hindi lang ginamon daw way kami sang dangpan kag way blast ang papel ka nag-request na kami sa mga requirements nga nagtindog na digolpi ang cell tower ti blind kami. So ang ginimo namo nag-inquire kami sa Obo kung wala may mga pertinent requirements na sila, nagsulat kami. And then on the day sa press con last Tuesday, nagtawag sa akong si Engineer Velez nga wala gid dito iya sang papel. Uy. So, wala papel. So, pagka dason sina nga adlaw o sa kagapon, no? Ginfollow up namon, kag siya mismo na tingala ganin nga may gaano idandira. Kung may nagatindog na to. Siya ay na way papel. So karon ang ginimo nila. So, with the check sang tanan-tanan nila nga mga way to dokumento. So, napagawa sila sang notice of violation kagapon in serve sang aga, may kopya kami dire. Pero sa piyak sina samtang kabalo ang kontraktor guro sila nga may mga opposition letter na ginapapaspas nila pa tindog ya. That's why nga to gakiliwi kay ang mga tao guro to si Babo nadlo kay man gasige kami nga reklamo kag singgita nga untata nyo na kay why na nagagi sa proseso.
Okay. Okay, so karon ini nga aga ari subong diri ang Pumuloyo picket kami dire kay nga hindi namon sila pasudon kay despite nga gin-serve kagapon ang notice of violation. Padayon gapon sila nga nagaobra bot silingon wala na nagarespetar sa lahi. Ay nano na iya kuno. Buta malon niya masigig-sige. Actually yung kontraktor ni maobra man lang sila kay ila man lang ni guro ginalagas nga mabayaran man sila mo. Ati mo na way na kami dihira bot tong bilang Correct. Hindi nga amon lang ya ang Pumuloyo lang tamda. Amon lang ginaya. Aha. Sa panawagan ko man sa mga barangay official nga ini nga issue hindi ni amon issue ini sa community nga susuno sa ila inang GMC nga ina amon na siya ang joint memorandum circular nga nagasiling dira nga wala na kinahanglan niya kuno ang konsultasyon sa Pumuloyo kay way na kay napirmahan na sa aton nga presidente. Yes. Way na tagayin sinang national law. Okay. Way na tagayin sinang connectivity but pamangkutaman ang tao anay. So nakita namon dira sa GMC may ara dira nga mga seksyon no nga removal of homeowners consent no nga hindi na kinahanglan nimo no pero hindi lang ikaw isa ka barangay official labi na si ang ato kapitan hindi mo na i-inform mo mga imo Pumuloyo na mo ni may patindogon tadi nga mo ni sugot ka mo mo na sa gusto nyo wag hindi hindi na kamo mamlabag kay amo na ni ang nimo wala na yung nimo di sa amon action art in fact nakita namon diri sa may isa nakita namon diri sa joint memorandum circular nga may ara gali dira nga portion nga dapat makagda kagid sang information dissemination although kung ano man ang resulta sila hindi na sila makahamper sa operation sang kining tower but failure gid sila sa paghimo sila dira amo dira kami nga naga-init kag nagaugot ang mga tao kay nga tao kami hindi kami diri gisulingan tao-tao lang at part man kami sining community may mga luti man kami ginatagyahan man kami labi na gid sa tupad sa tower nga ginlimbungan gimblind kay kuno sila niya may ara ko na sila patindogan tada water station refilling patindogan tada overhead tank patindogan tada free wifi ka last tabla kami ano gid pala ang information so and lastly action art Tsakon na iya, amo nang kasubo bala nga ang aton nga proyekto ginapadasig naton ang information technology pero kulang kita sa pag-inform. Gani no? Anay nga in the advent ang gina-expect naton tani in the advent of technology mas madasig nga ma-inform ang public kag ini a means of communication sa tanan pero instead of communicating blinding nga gagawa sa mga tao daya. Mo na yun man amo na subong I hope na so nagpatawag ako nag-request ako sa sanggunian nga to seek audience during the regular session so hindi pa pwede mo kay pandemic so nagsulat kami and then nag-respond si Al Victor Espino bilang committee chair sa sining information technology committee so makanda kami public hearing it might be Monday or Tuesday. So why sa kuanya committee ni Councilor Archie Baribar kado siyang committee on energy why kamo kapadala communication? Nagpadala kami communication informing the councilor na amo man so at least gin-inform namon ang mga concerned sa NTC sa city legal nagsabi tayo karon tanaw na ako ng city legal kung bala nakabato na sila sa violation notice violation nga stop construction pero although nga ari na siya do almost 75% ani guro nagtindog na action art grabe kadasig sila no dasi kay nga samtang may ang tao nagagumot gadasig ang nila ito kapakita pa nga ahway na kamo ni mahimo na kay patindogo na mo ni do sobra pa sila sa Ginoo kaya Ginoo gali 3 days yung patindogo ng tower niya do hindi pa 3 days sobra pa sila sa Ginoo grabe gali no pero subong may mga tao pa sa sulod or makasulod bang mga supply nila da kinanglanon lang itakon. Kaya na may nag-attempt rin nga nagsulod pero ang ginhimo sa aton nga Pumuloyo nga ginmalabagan nga ginahilukar namon. Puli ka mo na to. Ginahilukar namon. Nga singko ini nga issue hindi niya amon niya kundi community issue ni. Ato niya kaya nga kung ini nga tower maintenance nga katindog nag-signify nga ginpatunto patalan kita tanan. Okay. Amoy na nga mga posisyon. Sige. So anyway, kay check ko ni sa mga city officials ta kag mga natungdan nga bahin sa gobyerno nga sarang makabulig sa inyo concern da. Salamat kid Sir Yoli for the time nga ginatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat man aksyonan. Madamag salamat. Now, isa ini nagaserving at daw leader nila da spokesperson sang grupo sa Purokimaya sa Alihis.
Now, i-try tabi siya Attorney Bayatan kung nano iniman. Kaya the last time to City Legal Office man to nagpadala notice, no? Nga kinanglan, hindi na ni pagala ka, kung mapadalaan ka notice of violation, dapat untaton mo anay, kaya ari malangwa. Okay man na siya, why kitang nagakontra, nga kinanglanon taga ni actually, ni nga tanan balang nga mga areas, inang mga dead spot sa signal sa cellphone. Now, hindi bala problema, tana, may mga lugar kaysa nga makaabot ka lang malipdan ka sa banglid, why na signal. Now, ang internet, hina. Ti amo na siya nga gusto man naton tani mapadasig ang internet connectivity. Ti galing mag-amo ni siya subong nano ni man nga ang guaya subong dog na pusaran bla. Kay nagambal ko ng presidente ti man do na presidente amo na lang na way na tamimo sinada. Na do mo bala ang sitwasyon ti siling ko isa ini kabagay nga dapat tatagan ta sang pagtamod. Okay, ti ang mga residente da ang risgo bala sa ulihi. Luwasa sa amo na ginambal ko luwas sa ginahambal nga problema sa radiation. Ang risgo gid nga ti subong hindi ti malipod sa aton ang kalamidad. Damo galuluntad nga kalamidad diri sa pungsod Pilipinas. Butang tabi karon disgrasya nga matumbay ang antena nilaging butang da. Bay kung gabay na kadulipak na nga pagtumba sa balay mo simuna no to. May sangasang datilis nga nahulog. Pero ti kon mag-amo niya nga kadako sining poste ang foundation niya perti klapad, perti kanalom ina mo. Aksyon Hotline. Tinano ini. Amo ginman ni Blang Bando ka presidente nga wala pinagusto na kamunda. Oh, why nakabuko hindi na kinanglanon nga maghala pa kamuna ka puno pamangkot, mangayo consent ang tawo. Bisan di na ka mo patubsok da. Hindi way nagani study kung anong mga riskong ginatubang da. Do amo bladang gwa, tisili ko do hindi man na mo na si President Tigong. Do hindi ba na mo na siguro? Unless nga may pila ka mga tao sa palibot sa presidente, nga mo man na iya ang para sila yati, why sige yun tani kung ano da. Aksyon Hotline. Ikabudlay maning ilaban ti anyway, i-check ta na karon kay parang at least paplastar ta kay by Monday do mo ning ginhatag sang city under sa committee ni Councilor Al Victor Espino. Try ta si Councilor Al Victor aga pa be kung okay ang signal niya kay para nga mapamangkot naman siya kung ano ning sitwasyon subong, no? Kay may committee hearing tinano matabo sini sa committee hearing saka na sa government center sa Exposition Hall mga tao ni. No kay sumong di bla kalabanan online mo, no? Kalabanan online sumong mga meetings ara nga paagi sa Zoom o dano man nga application nga magamit kay ginalikawan ang gatherings. Aksyon Hotline. Tiyan mo nang siya ka masubo gid nga sitwasyon. Tiyan balanta na karon na kag-check karon ta ang mga city officials naton bahin sini, no? Kag iban pagin nga mabalita, mga update diri sa probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, di na tanan tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon
radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:42 na. Hotline. Well, anyway, dira sa taga-Purok Himaya, again, good morning sa inyo. Thank you, Gid, sa pag-inform dari sa aton. No? Anyway, ginatry naton contact ang taga-Ubo, Gid, pero daw hindi gid sila available today. And si Attorney Joselito Bayatan. Hotline. Grabe, ining opisyo to, no? Ining parte bala sa mga ginapatindog nga cell site, nga bisan diin lang. I mean, doon na mo man lugar, pero ti kabalo ka, ang target nila is to improve their signal kag to cater sa mga areas nga may mga residente. Ti, butang balon, dira ka man mabutang sa signal mo para lapit sa mga residente nga mahakop man blanla. Daw ang signal galing ti at the expense, ang risgo sa mga pumuluyo. Galing din di mo nagro mo ng presidente sa Pilipinas nga ibaylo mo ya ang seguridad, ang safety sang tawo da. Bisan ga rireklamo, ti anong tani, piyungan tan lang ni. Pero tilang tawon tan niya, no? Kay kabalo ka mabudlay ang sitwasyon subong, especially nga tiyang tawo, ang gwa niya kabay, hindi na mag-agi sa SP, hindi na mag-agi sa barangay. Ang barangay, of course, ang ila ginambal, way kami may moda, kaysa una, dapat may mga consultation na mo. Araw-araw, ara ka mo sa communications company, instead nga magbulig ka mo pagi sa technology, so mong madasig na ang communication, why gid ka mo yan nag-take initiative? Butang balon diri, piyongin lang da, do mo nang guabla sa mga tao na bala, kamo da. Action Hotline. Kung ano yung madangatan, yung importante ang project na mapadasig. No, tiway, ginakat short ang proseso. Ang guwasin ni sa ulit, problema gid sa mga residente, kag sa pumuluyo, nga draya ginapatukod ini. Action Hotline. I-follow up talang nagkaroon na kay importante ini nga may baluan ta kung ano gid ang matutuon nga status angot sining ginahimo subong sa mga telecommunications company nga nagapinagusto na lang. Action Hotline. Hindi man available si Councilor Al Victor Espino kay gusto man naton tani nga kwaon ini siya ang oportunidad
nga may balawanta kay basi kung isahon na lang ni ka-meeting guro ato pagid ang mga nagareklamo sa iban nga mga barangay bla. No, hindi lang ni Bacolod actually. Nationwide ini nga concern sa buong. Kaya pagpatindog sa mga telecommunications company sa mga cell site nila ginarapido sumong porti kada sigay mo. Oh. Tiga pinagusto lang sila ang bal nila bala ka mo da reklamo lang mo da. Importante nga mo ni pwede sa makapugong samon. Kung si Mr. Yu living no pa niya sobra pa sila sa Diyos. Kaya ang Diyos yan naghatag pa time nga siya tapuson ko sa amo ni nga may nadlaw kagti kwan ini no na amo ni siyang pagpasunod ay ilayaw ay na palupasunod na pinaguston lang tood kay Noel Amar. Good morning, thank you gid sa pagmonitor. Ang magpaliwanag sa mga pumuluyo ang city officials sa Bacolod para tagaan pagtamod ang mga pumuluyo sa nakita ko daw politics and money talks. Ang problema na ini nga mga telecommunications company sinuning gariglo sa ila to nga aga sa babaw do ka nasig lang ka simple na lang tigin papos ang proseso kay sa unang nabatian ko ginabal sa presidente niya sa una abi kadamo man sang mga rason mo mangayo ka pa sa sa SP sa city council or municipal council sang mangayo ka pa permit dito no may ara ka pa sang mga runo da resolution of no objection and all. Di may mga issues kabay nga kung hindi man maghatag ang mga telecommunications company do kadugay kagay na sang proseso. Do mo na bla. Di para makat short, at least yung panubuan gindula na ning authority sa mga local di nga hindi na sila pwede ka-intra. Galing daw hindi guro healthy ina no sa demokrasya nga panggobyerno naton. Robert Ledisma Garrido, good morning. Watching live sa program niyo. God bless. Salamat sa imo. Kay Eric Rojo Asyado. Mayong aga, monitor diri sa Cavite. Bawara ka na imos Cavite, ya. Liog tamyaw, pamilya Asyado Rojo, magdato, kanyada, hililang, kag Mulasi, family dira sa barangay Pandanon, Silos, Morsia. Taga Morsia sa. Si Feb Rero. Feb ang alan niya, Feb Rero ang niya sining apelyido. Febrero Morning Si Ann Bella. Araman Jane Anlap Makamay. Tita Daday, good morning sa imo sa New City. Lancaster, New City. Sige, si Bia Jonathan. Salamat gid sa mananam mga kwan kahapon. May pudding English Bia Jonathan kag kwano. Ano ganitong isang ngalan niya, Dors? Na insaymada. No, insaymada kag pudding. Grabe ka ha. Si Riaglo Ornaldi Mijay, no, watching from Hong Kong, kag si Homa Lumina aras tangob. Monitor man si Asuncion Lapore. Monitor lang ko dia from Victoria City. Stay safe and God bless. Sir Alex Montesa, niya ginapatamyaw ni Guillermo Clarito ang taga-barangay Buena Vista, Gibong Pontevedra, ang pamilya Saludares, Sumalde, Serapio Katigi, Clarito Mugar, salamat gikuno nga madamo. Salamat man sa imo, Maricel Gama Corta. Maayong aga, good morning, tanan halong kag-preparar gid para sa bagyo, Auring. Kabay pa, wala damage nga madulot listening from New Jersey, United States of America. Sige, tamyaw sa akong utod nga si Perla Derla dira sa Celine Homes, Barangay Estefania, Virgie Olpinda, gamonitor mana. Salamat dira man sa Estefania gyapon. Thank you gida. Tita Juna Palier Soriano, ara siya sa Manila, no, ginamonitor ya taga Mulubulo, ara siya sa tagig upod niya, no, si Sergeant Julito Pato Palier, no, nga kuntiyo, no, nga buot. Si Attorney Doug Pandan Senior, good morning.
Primo Naldo Tibubos Tayhopon, good morning man. Engineer Noel Ulia, no, gumay nga agad ra sa imo. Paring Chupoy magbanwa sa Macau, China, Iba Gradas Baterna. No, thank you man. Kag Tita Elma Lusok, Politaryo, ginatamyan ni Paring Chupoy. Nonoy Tahones, ara man si Felix Magtulis Villatura, Engineer, kumusta halong gid permi? Ara man si Eli Kim, monitor siya sa Talisay. Salamat gid sa imo Ophelia Galero Arce. Good morning. Watching from Isabela, no? Thank you, thank you. Aksyon Hotline. Ang Shabodis Bacolod, din na may untat. Grabe, may mga operations naman ginpatigayon last night. May mga nagkaladakpan naman. Aksyon Hotline. Pero komodo hindi available subong ang mga city officials nga concern. Si Councilor John Gamboa na lang liyog Aksyon Doors. Kay nagligad to may resolution ni siya parte balas ning mga dalan nga gin-address niya City Engineer's Office kag sumungman sa Office of the City Mayor. Na ipaiway ko lang anay pati COVID pakarunan ko sa udto ni kay Aksyon Rex. Ang mga update kay subong training sang mga training sang mga vaccinators. Nga mo man sila sa uli magaserbi nga trainers man sa mga upod nila man 130 ni silak bilog eh. Sa bilog nga Bacolod, kundi ginpreparar sang syudad nga vaccination center is 26. So sa 26 sini, mga vaccination centers, i-multiply mo by 5, 130 all in all, ang kinanglan nun nga mga vaccinators. Aksyon Hotline. Ti ang listahan na subong sa barangay Araman. Sige, actually sa amon sa Granada may naglabay na to through the BHW, mga barangay health workers, barangay personnel, siging libutay subong, no, kapanagtag sining purmas bala, nga kon willing ikaw, nga parehestro, magpalista to, agod nga, ibutang na to ang imo sining ngalan, sa mangin kandidato nga pabakuna. Kaya mo na siya ang pinaka-latest subong. Sige ang listahan ay actually flyers, ang mga brochures, ginaprepara naman sa city. Ginaprepara na subong. Tikabay pa initanan makumpleto. Antes pa man mag-abot ang vaccine diri sa aton, kinamo pa nimo. Mabutang pang city, mangita pa sila bulutangan sining bio-refrigerator bala kung tawgo na, inablang drami butang ang vaccine kay mapanos niya, no? Kung wala ka ibutangan nga lugar agod nga dira abi halimbawa makaplastar, kapin pagid di dapat sunod diri sa kay Councilor Nubero last time na interview ta siya nga balyas niya butangan ta panikwan tingob balang nga dra ang facilities nga tingob ibutang ang tanan nga mga vaccines tinilawlahong ni na mo damo ni nga vaccines kung mag-inabot ni sa aton no? Pero nga daw kulihot kita ya do perdi pa kita sa iban nga pungsod no kagatingalahan diri nga bisan mamangkot ka sa mga opisyalis na willing ka mo magpabakuna bisan mga officials na mismo do kahina sa sabat nila do ka pangalag-ag, no? Di ba? Lain na sa iban nga mga pungsod sa iban mga Vietnam, no? Kung iban pa nga magkapungsuran do Indonesia, bla mo, napakita ito gani nga nagpa-inject sa iya. Ang iban nga mga pungsod nga mga kaiping naton sa Asia, tisigi-sigi niya vaccination nila. Tidiri sa aton niya do ka bundol. Ang gwa balang nga daw kahinay kung daway balang yapon niya sang ginahimo nga pag-akto ang gobyerno ta nga mapadasig ni kay tikon amo na malang ni tsansa naton kay ang kagaw actually ara pa yapon mo kung pamatian naton health authorities amo nang tao kung isa gaduda sa isang tao ano man may ara pagid man COVID nga do YPO niya na hindi mo madula na sa pagduda sa tao. Parang at least
pag convince mo ng tao, okay na dayon eh. Sige. Ayos, nag-text si Director Ingenero, i-refer niya lang ta kuno party sa road clearing operation sa focal person niya. Mangayo lang kita number karon. Iyo ara na si Councilor Gamboa, Aksyon Doors, i-dial lang siya kay okay na siya. Aksyon Hotline. Alas 8:55 na, no? Thank you gida sa mga mensaheng ginapadala nyo. Karon lang ang ibang dugay-dugay ha, si Heather Ling. No, Heather Ling. Kumusta ka? Salamat gid sa pag-monitor. Budlay ni kung kaysa, hindi natin makilala. Laking iba nagagamit ya kung ano mga numero ning, ano mga ngalan nila, no, sa Facebook. Ano pa, budlayan kita nabudlayan kita mag-identify, no, sa origid sa mga nagapadala sang mensahe diri nga hindi naton ma-identify ang iban din ang U-turn siniman din ko nang pagyon siya kay parang maka-proceed kita gilayon. Alas 8:56 na. Okay, ini party sa road clearing operation namin manimo. Kita nyo kay may mga ginimo diri nga inspection ang kuan nagtawhay, no, ang mga dalanon sa Bacolod nagtawhay sining kubaw kabuinas man siyang mayo gali konpermi gali may inspection ang taga DILG kay ang mga dalanon ta porti katawhay, no, porti katawhay kay siya makambal kablanano ni man mayo pa ni permi kun may mga evaluation nga gihimuon gali kay at least dasig iya trabaho ang tanan diri kapin pasinguna sa way gina-involve ang barangay nga daw si risgo daw kabudlay pero subong perti, no, perti subong kadasig sa ila now. Pero sa iluan ko lang kinagligan may resolution ni si Councilor Wilson John Gamboa parti ini bala sa mga dalan nga daw may mga problema dis Bacolod. Abot ko na dala ni nalakip ning halin sa Handumanan o halin sa Mansilingan going to Handumanan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sir, may aga. Sir Art, may aga ha, kag sa tanan-tanan nga nagapamati may aga. Salamat gid sa imo sining nga time. Councilor, i-check ko lang kundi may resolution ka last time ginpasulod to. Nanong latest sad to gin-address mo sa City Engineers kag Office of the Mayor. Ano ang gina-expect naton sa ni Councilor? Okay, kay tungod Sir Art, no, ang ining nga mga dalan nga ginatumod ta, ang mga local roads no. Unlike sa nagbigad niya si Mana, ang ginasakupan sa mga resolusyon niya ini mga national roads. So ang ginatumod kaya Sir Art nga dalan kiti base man ni sa obserbasyon sa aton nga mga kaugdanan nga mga konsyal, iniba lang sa dalan na Nara extension tubangan Chinese Temple. Chinese China. Temple, okay. Bago lang na siling ni Ma'am Ann Palermo nga ginsiminto, ginbungkal naman nila liwat. Dira na sa may triangle dapet? Yes, dira. Ang ina nga dalan sa bago lang na nila dating curing. Inaalanan na ang pagpakayo sang taytay. Okay. Tapos ginbungkal na naman nila. Di basi ko nakita nila guro sa evaluation nila nga pigaw na, basi kinanglan na i-islan? Wala tamburong. Ay, yati ba na klase? Why tamburong? Wala sang Di ba sila intong kontraktor sa tamburong? Amo na problema sa project, kay lain ang kontraktor sa tamburong, lain ang kontraktor sa drainage. Yes, di amo na siya Sir Art ang nagakatabo sa subong tubangan ta sang NGC. Okay. Nablang nagakalipat sila blang nga sa lagali nga lagyan sa tamburong. Wala gali lotsotsan sa tamburong katuya mo ka apat na nila bungkalon. Kay wala sang ambot, wala ko kabalo. Now, ang kaduwa nga dalan amo ning ginatumod mo Sir Art nga barangay Mansilingan to Pilisa Road. Kadang ikatatlo amo ning araw relocation road ining sa may progreso kali. Okay. Naga-fade out ang imo nga signal, Councilor? Basi kung ara ka sulod kwarto? Hindi, okay.
okay na, ari ko. Ako galing kay ari ko sa bago eh. No problem. Okay na, okay na. Okay. So, muna sir, ang hindi siya man silingan, si Lisa, wala labot, sir, nga tiyong obserbasyon ta, ginimuan ta sa sungkaan. Sige nga daw, to nila ang porsyon sang Felisa para ipakita abin nila nga nasuguran naman. So, wala lambot isa ka bulan, nagka-crack na. Kundi nakita ka nga ang tawag na naton to nga sa akon nga resolusyon inablang mga effective sad kinalan sa liwat i-rework. Wala pa sa sulod sa isa ka bulan, nagka-crack na. Okay. Kung tulokod na to, nabisitahan ko man to ang progreso. Di ba siguro piki ang guma nga nagalabay eh? Ang nambal nila sa aton, ang dalom niya nga daan, ang duta, hindi yan dakal-dakal labi, kundi ang ipamutangyan nila, volcanic soil. Hindi kundi ang foundation, hina, kundi agyan sang dalan, sang tricycle lang galing siling ko, mabukbuka na. Diyos. Di, anong resolusyon mo sa to? Anong mahimo isina? Kaya i-request mo city engineers, ma-explicar na sila das council? Yes. Ikwano nila, tuloko nila, check on the quality of construction and repair works. Amo nang hambal ko, Sir Art, ang among resolusyon, kaya ang Progreso Village, 2 pa lang kabulan, tukal na, kag makita ta ng mga bato. Wala man drainage. Okay. Tagaan ko sila picture balo ka mayo kay kinukdan kita sa aton nga mga kukdanan sa konseyo kay in-attach ko ya ang mga pictures as their reference nga nagapamatuod nga natapos ta lang nga dalan dira sa may araw property. Okay. Kundi halin nila sa aton nga 350 million nga development of Progreso Village. Kag ini nga project councilor gawon ko sa gilanon mo ini ginapatigayon ini hindi iya sang city engineers kundi may contractor ina kay bidding mo no. Yes, ginabidding nila. So may mga contractor ina muna kun nga ang siling komande nga dapat o si saon sang city engineers office. Okay. Kay tungod nga ang city engineers Sir Art have the authority over these private contractors working nga nagaobra sang sini nga mga dalan. Okay. So sila gid ya matanaw sila kay dira nila makita nga hawsyaw nga pang-obra sang contractor. Na wala drainage. Kaya ang mga tao to sa may araw property nagareklamo kay pangsot kay nagatiner ang tubig sa babaw dalan. Pangsot? Pangsot Uy. Tungod ang wala alagyan tubig mo. Wala iligan tubig. So, ang tubig, ang tubig nagatiner sa dalan. Diyos. May picture ako sina. Di ka nagpangsot na yaw, tanan nga ang drainage, ito gatumpok? Oo, ito wala guan. Ay na, ano man naman? At yaw, siyaw ganyan siling ko tulukan nyo liwat, at kayuhan nyo. At kung kinalan i-repair na liwat naton, imo unta. I-rework bala, backjaga. Correct pero dapat guro lang taon na ko na ng specification, ano ang ginbutang dira kag ang budget allocation para makambal kita basi tuod kun kulang man niya siminto ang project bla. Ginibanan ginkuan nila itiran nila sa siminto, klaro kayo. Ay sus. Kung tulukon mo to, ang babaw, gatukal, tapos ang mabilin, ang nagbato na lang si dalom. At least may bato ka pa nakita. Buwa ko na, gaulbo na yung mga bato. Hindi kayo silang kung lain, basta pagbuka, makita mo yung mga puga. Oo, alaban kasi isa ginambal to sa mga tao sa aton, ang aton ng mga foundation, butangan nila sang volcanic soil. Okay. Wala gid quality. So, expect ka nga within next week may mga updates ni Councilor? Kabay pa sir, kay tungod nga pati na ganin DPWH, ginapabaluman naton yung sa National Roads ta. Kung wala gyapon kasi reassign nila si Ibrahim Villarreal, Buslan ni Engineer Jaime Avillana, hindi galingin ang ulo ya sa buong batil ko, nagalingin ang ulo ya. Why na si Villarreal sa DPWH? Wala na. Ay, why siya ka pabalo sa aton ba?
Wala gid oo. Kay nagligad to ka kontak pa kita si ani mo galing kay YMCA Gasabat kon teksan mo kag tawgan YMCA Gasabat. Amo na siyang imuon nila sa art, dinari-assign lang na nila kung may mga palpak abing ng mga trabaho. Dinari-assign lang nila. Ang lain kay siling nila si Abiliana ya mayo niya nga kwan na district engineer. Ay tuod. Sa gini mangilamos ang tanan-tanan nga gindili nga palpak ni Villarreal, sa gini mangilamos tanan-tanan. Pero dapat ara ka nga magbulig dira atukay siya na kag mag-checker kung ano ng dalagan subong. Yes, correct. Kasi wala tuon ni siya sa ring nila sa aton nga si Villarreal, wala tuon nga pinaggoya lang niya mo. Ti basi pa si Bangdan ka naman kag madudahan ka, mapapili ka naman sa taas nga posisyon. Ti bambot lang. Pero nga mapapili ka ginmanaw, do kulawig pa man tong eleksyon. Ako sir, lang gina pamangkot mo? Sino ko ba si madudahan ka naman nga mapapili ka naman sa mas mataas sa posisyon bla? Wala naman kuya gadtuan. Why naman kuya sinagtuan, kundi masaka gid kuya. Tapos ang term wow? O term ko subong as councilor. Adjus. Yes, kuti masaka ako o kung paway. Option ka nga kon mera. Pero kung sa taas nga posisyon, anong imo plano? Ma-mayor ka, ma-congressman? Di lang sa tatlo Bawa. Ginaya ba isa-isa rat? Di lang sa tatlo. Kung masaka din man, kag mapadalagan din man, puti may option, di pa man. Ginpamangkot ko lang si mo, kay layo pa man to, sa October na ng filing, kawin mo ay gaya sulusikrito ka. Guro, ma-mayor ka guro-guro malana, kaka malana. Ginsupo ko, saray. Ginsupo ko ganing isa ka media. No? Yang isa ka media, ginsupo ko sang isa lang kadlaw. Iko ta. Di kay gina-promote yan may isa sa kandidato nga gina-promote mo. Pagpalapit ka sa akon, sa isa ka party, siling niya, Vice. Siling ko, mamandom ka kalingkit man. Ang pinakanubo pangandumon mo. Ang supo ko siya, siling ko, bintawag niya ko Vice mo. Siya Vice. Siling ko man, dum ka man biglang, siling ko ang pinakanubo pangandumon mo. Kundi dugto ka na lang doon sa pinakasaktaas. Okay. Lahog ko lang to. Di, pero kung maturon mo, tikan mo kami diha? Wala pa. Balokang last day yung filing sa October 10. Mabalon ka ka last minute ko na last 12 isang gabi, isang October 10, dila ka mo mabalaan ko. Pero antes sina, ina maabot na lang na iya ang parte sa eleksyon, pero unaon na yung parte dalan ng mga bato-bato. Yes sir. Sakto. Wala na naton. Sige. So, Councilor, salamat kita. Please inform us and please keep us posted kung anong updates ni. Salamat kita, sir. Salamat, sir. May aga. Aksyon Hotline. Si Councilor Wilson John Gamboa ay tuod no last term yung nagali subong no. Sila nga kung papili imakuti why ko choice masaka giko. Tatlo malang ang available nga pwede papilian, congressman, vice, kag mayor. Bugoy mo ni si Councilor John ay. Aksyon Hotline. Ayos no? Good morning dira kay Leda Zamora Yamagisi. So, mga daan pabalo ka na, Councilor John, kaya mag-abot ka ng filings ng COC, hindi ka na pwede maglalakahambal siya na kaya may bayad na mo. Di ba? May political ads na iya. Ingagawa, bisi ang focal person ng Sondors ang DILG, basi available siya. Kay, kahapon bala, do hilanaton ko. Hindi iya nga naglain matiyag kung nga daw may sintomas ang COVID. Do hilanaton ko, nakibot ko to nga paglabay ko sa dalanon, tawhay. Likaw ng tabo man, na hindi man sa mong holiday, katawhay sandalan, ay sos may mga naga-inspeksyon gali nga DILG. Now, i-check natin ang updates ni all over the region kay siling ni Engineer Jubian Engineero, siling nga lang ko subong, niyang focal person ko lang, okay man ako magsabat siya. Kay para may baluan ta, kay diri sa Bacolod, February 23 and 24 mo, I understand na muna siya ang pagpatigayon do final na ginilang inspeksyon. Tilawig-lawig paniguro nga bantayanay-anay kay kita mo mga manug baligya nga naga-display sa sidewalk, halos ging kakas na tanan.
Di kundi gwapo, hawan, ang palangabuhian sa mga tao nga nagasalig sang ila ekonomiya sa ibabaw sang lamesa, sa kilid sang sidewalk, kay sindigi kita na, why kita nagkontra sa ila? In fact, gasaludo kita na kay bisan sa kabudlay sitwasyon la siging ila dira nga dedikasyon pagpangabuhi, wala balay gahimo sang illegal. No? Parang, illegal ang ila pagbaligya since nga hindi man na ginatugutan nga magbaligya kada. Pero, legal in the way nga nagapangabudlay sila iya para nga magka-income kagway nagasalig gala pangayo sa mainsya kag opisyales naton sa gobyerno. Igaling may lahi, may kasuguan nga hindi pwede pagamiton because that is for public use. No? Klaro giman naarat na sa kasuguan. Na use lang kita o naanad lang galing ni sila nga sa primero ginatolerate. Anong reason may mga political kwanman, no? May mga political reasons nga ang way ni sila ginapangkakas na sa una because yadi pa man sa chimpo election nga may supporters kay mga vendors mo. Abe, ang balano ko nga hindi na husto. Ang iban diri bisan gani pareho lang na bala mag-star sa kilid sa mga danger zone. Ginatolerate kanina sa mga barangay officials nga number one, kita nila nga magchimpo eleksyon, yadi pa na, dugang pa na nga butante nila na kung makaparehistro. Tiyan mo na ang sitwasyon da. Now, tibaloon taniya, kay diri sa Bacolod, siling ni Sir Butch Suligin, siling niya February 23 and 24, basi karon sa udto, mangin available ng focal person da sang DILG, parang at least may baluan. Tagid man ang gagwa, siniga, gagwa ni sila mo, bayluhan na bala ang DILG at Tundris probinsya amo ni nagalibot sa Bacolod. No, ang taga Bacolod hindi man pwede nga siya man niya mag-imo assessment kay evaluation kay ti karon paano pa na siya ka-evaluate maayo nga iya man lang syudad nga diri siya duty siya man ma-evaluate di ko mahuya karon na nga butangan mo sang lower grade. Pero kabay pa siling ko bayo guro kun kada permi ang road clearing operation ipatigayon galing ang problema, ang nagalingin ang ulo subong ara ang mga barangay opisyal kaya alin sa road clearing operation, vaccination program, tanan na lang, tiyempo sang Sabto na ngamuti pang iban sa mga kaso. Tiyan mo na kung di ka malang desidido magpapili, kag magserbisyos tawo, nung ka lang magsulod sa politika, siling mo barangay na pero kung obligasyon mo, puwerte ka dako, malingin ang ulo mo nga bisan imo pamilya, kag kaugalingon, kapag pangabuhi kong kaysa, hindi mo na mahatagan sa focus, bangod sa serbisyo, kag commitment mo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sa
kanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginas. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:24. Suliton ko lang niyo kay base bala sa mga kaiping nga mga lugar da, no? Sa Sipalay, may taga-barangay 5, duwa ka mga mananagat ini, naga-onboard sa sakayan pandagat, may ngalan nga best friend. Ti waay ni sila na missing ini sila, no? Palihog lang pakigangot kamo sa bantay dagat, kay parang at least base ko na sa pupon yung maning duwa ka mga mananagat ni ginapay balogin, no, sa mga kaiping dira nga lugar, no, mga banwa basi ara man sa tabok dagat dabla, or I mean sa tabok nga probinsya kag isla. Pakigangot sa bantay dagat, cellphone number 0921-528-6669, amo man sa 0927-026-2016. Napay balogin liwat dira, no, sa kaingod nga mga lugar sa Sipalay, kag iban pagid nga mga
banwa kag syudad, no? Taga Barangay 5 ini sila na missing, no? Tik kabin pa may bagyong raan kabudlay, no? Kung may pamilya nga mo sina. Aksyon Hotline. Ayos galing king tiempo ko ginahunos lang gido. Way ko malabutan pakarunago ni sudto ang taga DILG nga in charge ang focal person sa road clearing operation. Kay parang nga ma-update ta kamo kay importante ni siling kumayo tani kung tayo yun nanino kang hindi na magbalik lang yung pangawanan sang city kag sa bilog nga probinsya man nga may illegal structure amo na nga lookout man tuod sa mga barangay officials ni nga kinanglanti kamo ara dira sa inyo barangay once ganing nga makita nga may nagaumpisa sa pagpatukod sa mga illegal structure temprano pakakasuna o para hindi na ni magsigi-sigi kag sulit nga problema. Wilma Cabarles, monitor man, salamat. Sergio Val, Trinidad, siling niya, morning lang da. Daw sa Trinidad, Sustinto, Talidong, Ramos, Puyugaw, kag Sarmiento Family, San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, o ara manggali ang Aguilar Family. Monitor sa kuno, pagi sa Transistor Radio. Gamonitor man si Nanay Maling kag Jose Shoko sa Barangay Ilihan bo kumusta ka na? Ara man si way kuno maayo gali benepisyo ang barangay officials la GSIS tuod na amo nang problema pero ang barangay official amo nang pertigid ang risgo perti man ang trabaho. Good morning kay Kagawad Jofred Sapanta kag sa magkopdanan niya dra, no? Actually, ang staff nila dra sa may Barangay Robles, tiya ko na damo, no? Si Tita Badid. Si Manong Tantoy Tan, Manong Efren Tantoy Tan, no? Mga paryente ko na, damo ko paryente La Castellana, mga palyer, damo ko na paryente gid, no? Sa La Castellana area. Lolo ko niming di mapilis mo, no? Sa mga pamilya di mapilis, kag ang driver sa ambulance to sang La Castellana second cousin ko na, no? Good morning dira sa inyo. Ayos, way na kita tiyempo nga aton lang diri reminder sa aton mga ka-aksyon halong gid kag dapat pabakuron ting immune system. Bisan ano man nga pagpangakat sa panahon amo ning balatian kay Maninay Alba kag Maninoy Henry Boy Gregas sa Banwasang Kawayan sa Gilungan. Salamat gida sa pag monitor, no? Si Toto Larry kag Jesmar kag Dodong. Good morning. Ayos, salamat. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.